kagahon man ginapahayag ang imo pagkabanhaw, tubtub sa imo pagbalik. Gani o may amang ginahalad sa imo ng tinapay isang kabuhi, kaginingkali isang kaluwasan, sa pagsaulog namon sa dumanan, sa pagkamatay, kapag kabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kaya mo kami ginakabing ng mga takos, sa pagatubang kay sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit siyang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo damdamang imo simbahan nga nalapnag sa buko sa kalibutan. Himpita siya sa paghigugma upod sa among Santo Papa Leon, sa amon Administrador Patricio Bozon, kag sa tanan. Dumdumaman ang mga sakop sa among katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman tayo nga nagkalamatay sa imong pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga noong. Kaluoy man kami ay diri nagatambong. Agad nga maambit naman ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Dren Eloy Sancho Apostoles. Talaga mga santo sa nagpahamot sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya. Ginahatag sa imo, Diyos, sa may nga magkagagahom, sa kaisahan sa Espiritu Santo, tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Tuon tingin sugo sa ato manuluwas mga kauturan, mga muyo